Without honesty, love is unhappy. Kamusta kamo mga pinalangga namon nga mga tag palamati? Maayong adlaw gid sa inyo tanan. Sining bulan sang Febrero nga ginatawag bulan sang paghigugma. Magapalayag man kami sang kasaysayan nga may labot sa patag sang gugma. Ang kasaysayan nga amo napilian nga hatagan sang kabuhi sa simana nga ini, naghalin sa nagapatawag lang sa ngalan, Nernely sang Central Negros. Kagang iya kasaysayan aton tiguluhan. Whispered Secrets. Diri sa aton palatuntunan. Dubo-dubo! May kwarta ka daday. Anon mo? Mo ginabala natakan ko si mo. Tagsa ko kapangayo kwarta si mo, kinahanglan mo gid nga mahibaluan kun anhon ko. Ano man gali? Ginhawa ta nga kinot sang kwarta bala. Iyang bala lang sakon kung nagaduda ka. Duda nga ano? Wala. Pila pa ngayon mo? Di na. Sa dason nga magsweldo ko. Di na ako mag-intrigar sa imo sang tanan ko nga sweldo. Mahawid lang ko sakon. Agod nga, hindi na ko yung makabati sang hala ka pamangkot mo. Malain ko nagapamangkot ako sa imo kung ginaano mong kwarta, haw? Ginhawa ko nga budget, kay may duha kita ka bata nga high school. Di, saan ko lang na sila ginpabayan ha? Eskwela man na sila. Kay eskwela gani. Amo na ginhawa ko sang kwarta, agod nga hindi sila maka-absent. May gihuon dayon kung kinahanglan nila, plus, plete kag pagkaon naton. Ikaw na lang nga daan ang nagaobra ko, wala na. Kadako sang sweldo ko, ginapitan mo ko. Amo na gani, ang ginapamangkot ko kung anhon mo. Igasto ko skirida ko Te, okay na? Jolon, ginasiling mo ba lang nga may kirida ka matuod? Sa subong wala pa. Pero kung sigihon mo na yung batasan mo nga pitan mo kaya sang ginapangayo ko sa imo, ikaw naman ang pitan ko. Anong buot mo silingon? Tagsa magsweldo ako ang muuyat sa kinitaan ko, ha? Kag ako ang mahatag para sa kabataan. Ako ang mabudget para diri sa balay. Jolon? Diyon nga ako naman ang mauyat sang kwarta. Hindi kay ikaw. Ano? Do kasubong lang ina nga ginakuhaan mo ako sang katungdanan bilang asawa, Jolon. Bahala ka kung anong pinsaron mo Basta kay ako na ang madesisyon sina. Tapos, Jolon? Ang silingon mo naton nga nagabisyo nagidyang bana mo subong. Do naglain na ganing panghulag sina Pero milang nagapurma kang nagapahumot. Sang una, do ka okay man sila sa iya. Bisan ang tindog yang nga do ka playboy, pero do pananaw taman lang bala. Do wala man tagalibati ang may babayi, ilabi sa tanan. Do wala man kamo nagabangig na tungod sa kwarta. Subong ya, jutay tingke, do nagapasingit na siya. Sang una, bi. Nagaobra pa ko to mo. Subong ya, lain na gid. Ay, kabudlay gid kun plain housewife ka Do gusto ko na lang gani mag-apply abroad kay kundi lang ako. Do hindi man ako makakita o lubrahan nga dako ang sweldo Ay, kaga mga bata mo ya? May buot naman na sila Si Julius, high school na. Kabalo na ina sila sang ila kaugalingon. Kag-ara man kamo nga mabinlan ko sa ila. Nernally? Nang? Kuan ining, active pa siya sa kama? Ay, nga abi nga hindi mag-active kay ti kabataon pa man sina sa iya. Lain na ina siya subong no. Wala na ina nagapanapo oras maghulid kami. Ay, kasano pa nagsugod? Napyaran ko nga do mga 3 months na subong. Abi pa nilagi nabing bana mo? Nang? Masami bala siya late ko nagapauli? Sa panalagsa lang. Ikaw nagapanglaba sa bayo niya? Anong buot mo silingon? Ay natural. O sisaon mo mga belongings sang bana mo? Kay basi balahaw. Try ko abi pamangkot ang ginapalabadahan namon. Gapalaba lang gali ka mo? Narnale, antes ka magpalaba. O sisaan na yung iya mga bayo nga inuba, ha? Kay basi bala kung may madiskubrihan ka. Ma? Mhm. Ay, Diyos ko. Ipalayo man nga nagapangiridang bana ko ay. Doa mo ginaguro ang butang nga hindi ko mabaton mo. Hindi ko mabaton nga tuntuhon ako ni Jolon. Hindi! ano ni? Ano ining duha ka luggage? Nga napagwa ni? Ginsudlan ko sa mga bayaw ko. Ha? Nga Ginpaino-ino ko ang tanan, Jolon. Siguro, kinahanglan ko na nga mag-obra liwat agad nga may kita man ako. Kag mano ka?
Malakat ako sa Manila. Kag mga apply dito para abroad. Ano? May nagsuggest sa akon nga dito ako mang apply agud nga dasig ang lakat. Nakalisensya ka sa mga bata? O galing na. Ikaw ang ginuna ko. Sugot ka bala? Dala din ang inuba mo. Ibutang ko sa laguan. Ah. Makaklo ko ang baho sang iya inuba. Iya man lang baho ang ari diri. Ay, nagsala lang siguro kami sa amon pang duha-duha sa iya. Lon, Oh, ano? dungan ta paligo sa banyo. Ano? Para ano? Jalon ko ni natalupangdan ko lately nga daw malagana ka sa akon. Sorry ha. Siguro nagkulang lang gid ako sa imo sa pagkarenyo pero subong pwede ako. Asig. Pagpahimunong ka, Nernali, ah. Jolon, asawa mo ako. Mahimo kita nga makapangalipay. Dayon ang lakat mo. Hindi ko maghawid sa imo, ah. Oh. Ibilin mga bata ta sa iloy mo. Huwag nga bisan sa ako. Hindi sila mabudlayan sa ila panggawi. Kay may maprepara sa ila biste kag pagkaon. Mapasalig mo bala sa akon nga kung maglakat ako. Mapauli ako diri nga amo lang gihapon ng tanan. Wala sang pagbago. Hindi ako makapasalig. Jolon, ano man? Ano ba lang problema sa aton? May ara bala? Maglakat ka na, Nernali, ah. Pag gusto ka, kundiin ka makadto. Na fall out of love ka na bala sa akon kung nga ginaamo mo ako sini. Ha, Jolon? Ambot, wala okay balo. Wala ako makihibalo, Nernali. Jolon! Ano kakadugay yung madula sa amon, ma? Makuha lang ako sa 2 years contract. Mabalik tayo ako. Ma, bisan diin ka, konta ka gid sa amon ni Julius, ha? Aba, oo mga anak, buhaton ko ina. Kuan, mahimo bala ako nga maka-request sa inyo mga anak? Ano ina, mama? Mahimo bala ninyo mapanilagan si papa ninyo kon wala na ako? Mapanilagan nga ano, ma? Bisan ano, tanan niya nga ginabuhat. Gusto ko mahibaluan kung wala na ako dire. Mahimo bala ninyo? Pareho abi sa sang ano, ma? Like, pananglit may makita ka mo nga babae nga nagadikit sa iya. Ma? Wow! Ang bilis naman! Makalakat ka na, Boss Mega? Ito ginubayan man ah. Salamat gid sa imo bulig sa akon gi ha. The best kag niya friend. O galing Muslim country kaduan ko kag first time ko. Hindi ayan ako maano dito. Halong lang, day Kag ipakita ang best mo, agad nga wala sang isaway sa imo ang employer mo. Buhaton ko gid ina. Agod nga sa pagbalik ko diri sa Pinas. Basi pa malang kung makayo ko pa man ang nagaamatlas ay namon nga pagtamdanay ni Jolon. May positibo ayhan nga matabo sa relasyon ni Jolon kag Nernali sa iya pagbalik diri sa Pilipinas. Mga pinalangga namon nga mga tag palamati, sundan ninyo ang kasugpon sa kasaysayan ni Nernali nga aton kintiguluhan. Whispered Secrets. Diri sa aton palatuntunan. Dabu-dabu, ginadulot sa inyo sang RMN Drama Center.